sa Good Vibes. Mga players nga magatiglawas sang Negros sa Maharlika Pilipinas Basketball League Season 5 ang ginpakilala na. May report si Nico Delfin. Negros Moscovados. Ginpakilala na sang Negros Moscovados ang mga key players nga ginapaabot nga makabulig sa team para makuha ang kadalagan sa natalan ang pagbukas sang Maharlika Pilipinas Basketball League Season 5 sa Marso. Nalakip sa mga magatimon sa ila ang mga anay PBA players nga sanday Paulo Javillana kag Jason Milano nga nagperma naman sang kontrata. We're just gonna help the locals to improve and to keep improving and magpagwagin nila ang hampang kung paano maghampang ang mga Negrosano. Ako excited ako na napunta ako dito. Salamat pala ako na tiwala sila sa akin. Excited ako sa season na to. Nagapating team owner nga si John Alfred Hilbor nga may ikasarang ang Moscovados ilabi na mga local players para sa kadalagan sang team. We will do our best na mag-compete yun sa this season, 5th season sa MPBL. So hopefully makasulod kita sa playoff. So Upod sa magabalik sa Moscovados sa mga Negrenseng nga sanday Randy Colonia, Ritzer Santillan, Jonathan Gantalao Jr., Bill Julingo, Dominic Longa, Pio Piero, Richard Albo, Luigi Cuyos, Mark Maloles kag Adrian Lau. Anom sa ilang gikan sa United Negros Basketball League nga nagahatag sang kahigayunan para makilalaan ang mga ball players halin sa grassroots level. UNBL's direction really is to promote grassroots development. So we're promoting, kids from 10 years old up to 21 years old from all colleges, universities, and high school here in Bacolod, in Negros, na maka-source na talent. And hopefully, in the future, maybe our good friend and owner of Moscovados will also tap the services of these players. So, Wala man nangin mapalaro ng team sa tinilikdan nga liga, pero may ginihimo na nga adjustment ang coaching staff para malabot ang playoffs. Plano man nila magdugang sa duwa pa ka mga big man sa lineup. Experience na mo last, damo na kami nakuha to. That's why subong ang pananaw ko kay boss upgrading. Gusto yun nga mabalik kami sa subong ang selection sa team as a player. Actually balance na. Sa Pebrero, natala ng preseason games para sa MPBL Season 5. Gani liwat nga nagahinyo sang suporta ang Moscovados halin sa mga Negrense fans. sa 5th season sa MPBL, kagkabalogin ko ya ang mga Negrosanon, hindi ni magpapirte. So ina-invite tagi kamutanan nga mag-support sa Team Negros Moscovados ato ni Bato Negrosanon. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.